nga dito sa Lasang Pungso. Nagalantaw na karaga pamati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube, no? Kag sa 630 kHz. Welcome na sa pagpanagad sa pag-Miyerkules na edisyon sang Zona Libre. 4 minutos sa kaligad sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton sa ringa para tuntunan. Ano ang talabing talapang doon pinaka mga dragkuan nga babalita sa aton sa ringa top series of the day, madragkuan nga mga balita lokal. Si Vice Mayor Elcid Familiaran, no? Acting Mayor sang syudad sa Bacolod. Subong iya makabahalin sa pitsa 15 sa bulan sa Setyembre tuig sa tuig 2022, tugtob sa pitsa 25. Kaya ang alkalde sang syudad sa Bacolod, Mayor Alfredo Benitez sa tuto sa bahin sa area sang sang Estados Unidos. No, ako sa rin tinapupunto sa delegasyon o kabahin ni sa ihan sa delegasyon. No, sang presidente ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Muna ni subong iya makabaran ka close iya sang mayor, no? Sang syudad iya sang Bacolod sa presidente tenong laumanta. Tiba si magtinagasak man mo proyekto dia. No, in the next 3 years sa isa niya ka termino sa bahin sa syudad sa Bacolod bangod sa pagpadikit niya to sa bahin sa ibabaw. Mumula ng obra mo, padikit, no? Para makaganit. Amo gid man na. So kabay pang hindi amo na, padikit para nga badamo proyekto ang madulong diri sa syudad sa Bacolod. Hindi nga mapadikit para kaganit. Kag mabawi ang gasto sa eleksyon nga malapit sa 1 bilyon ka pesos o masobra 1 bilyon ka pesos. Ang naula nga kwarta diri sa bahin sang syudad sang Bacolod, no? Kabaylo sang kadalagaan ni Mayor Alfredo Benitez. Ti bisan may maghambal pa di karon abing ti namulitika ka naman. Ti kay matuod man. Ti ko hindi ka mo magbubo kwarta, magtimbang nga grupo nagbubo man no? Nagpanagtag man. Galing mas damo gid kwarta kuno ang bilyonaryo kay nakahulam 750 milyones pesos. Dito sa Singapore. Ti subong ka pala mungol sa wala tuong kuanya padikit atos babaw para maibayad siya. Saging hulam niya makabaran sa nga kwarta dito sa Singapore, tiging gambling niya. Ginsugal niya diri sa Bacolod ati mayo man na, no? At least may may kasiguruduhan nga makabayad. Pero po kung natabuan to kag napierde sa makalbo gid ulo niya mo. Sige, no? So, ti acting Vice Mayor man, number 1 nga councilor sa syudad sa Bacolod, Councilor Jude Rio Saison. So, may report karon si Bumbuan si Rosorilla, kaya daw may mga revision karon sa internal rules. Daw ginlipot naman nila, no? Ang, ang sesyon kay nati buraw-buraw Manila. No, so may mga revision kuno sa internal rules sang session, no? Parliamentary procedure siya sa session or make it internal rules, no? Sa session sang konseho sa syudad iya sang Bacolod. May 4 ka mga konsehal iya makabanan ang nag-abstain, no? Ti no? Sa piyak ka partido ni sanay sang eleksyon. Kaya ano to kuno mati ko mga mga ordinansa, no? Pagkalabot kuno sa second reading considered as pasar na kuno. O no man nga pagtampala sa inyo sa mga ordinansa nga gusto niyo ipapasar hasta lang sa second reading. Di kaya ang rason sang ibandera niya ti kung second reading formality naman na ang third and final reading. Pero ti mas nami gidya kun no? Kun ipa third reading gidya bla, at least kuan sa proseso bla nakaagi sa kaigo nga proseso rumaga mo na i-reload yun naman ti kung sa bagay kung mapasarag man ini kay majority ni sa ila, no? Ang ara man sa administrasyon subong ti kung anong gusto sa August ba di ti mapasar ti galing kay ang epekto naman sini, no? So Panginoon talang hindi na mag-reflect sa mga personalidad yun no, kay gwa nyo da karon, no, mga waslik puder kag mga puderoso ti isipon tang daan kadamo sa mga pamiyor-mayor da sa bahin sang government center, no, kadaw si sinoman nga nakatungtong sa si sinoman nga langaw nga nakatungtong sa Carabao kadaw matyagan niya daw Carabao man sa kadako
Ordo dako bisas Carabao. Oh, maghinay-hinay lang kamo mga tuto dira. Ti ano yang mga silent committee da? Oh, kamusta yang silent committee na members ng sangguniang panglungsod? Duwag takbatiaw. Oh, may isa to kahapon nga daw nagkwanto ng pulo pa interview tos katapo sang media to nga gusto niya nga i-revise siya ang ordinansa sa iya nga bata. Di nga gusto i-revise, ipatuman nyo na, no? I-direct nyo na ang mga kapulisan ta manakop sang nagapanagrevyos publiko. Kaya daw ay magani kamo iya nagagiho kung hindi kayo kumulokpan, di magliho. Unay nami panglapdusan taludtod sa mga konsyal dis Bacolod. Samtang duga pa senaton iya nga babarita iya makabaran sa aton sari nga para tuntunan. May area kata karon iya makabes sa interview sa kay Councilor Lady Gles Gonzales Palen. Ang aton iya makabaran nga ABC President diri sa syudad iya sa Bacolod kay sorgihanta no ang ining pagparigayon sa postponement sa barangay kag SK elections ti napasar na ni kahapon no sa third and final reading iya makabaran sa bahin sang House of Representatives. House Bill 4673 nga pagpospon sa December 2022 nga sanggunian kag kabataan kag barangay elections or barangay and sanggunian kabataan elections sa masunod nga tuig. Grabe man sa boto nga 264 ang nagboto pabor no kag 3 lang ang na-abstain. Di majority vote na ni makabaran or super majority vote ang natabo no kapag postpone sa barangay kay SK elections. Ti may interview kita no sa kay 56th Representative Congressman Attorney Dino Yulo. Ang pahayag niya sa iti may isa pa katuig kuno sa mga kwanda no sa mga daw ay pagid kuno sang mihuras barangay ti inyo ni Chimpo. No, ngati birabirahan mo isa pakmok tuig. Oh, pro galing okay man na, no? Pro galing tayang tawo, nag-decide na. Oh, niya islan ta na gid niya. Islan ta na gid niya kay hindi magwantahan. No? Kaya kuya tinagapati kuya, no? Nga ang postponement sa saning barangay kay SK election, no? Pabor ini iya, no? Sa mga politiko nang way nagidla ubra, no? Ubra nila dati hulat lang sang sweldo. Obra nila na iya, pangkumbarte lang sa kaban sa barangay. Ang obra iya sang sining mga kapitan ka barangay officials ato sa Bulangan. Wala absent, no? Sa Bulangan. Oh, may isa di ka kapitan nga sa syudad sa Bacolod. Sa laning nakita ang kong kapitan, no? Sa syudad sa Bacolod, nga why gid absent sa Bulangan. No? Bisan labot to sa Oriental nga Bulangan, present. Kalibog ulo ko to, no? May nagtimbre sa aton yan. Ano ni damo gini kwarta ni Kap, no? Si kusino na. Niya si Kap nga muniho, no? Hindi ko lang pag-mention, basi malipat ko, no? Ma-mention ko, no? Dito kagamay malanga barangay ni ang iya, ni? Oh, di ka present sa permis sa Bulangan, di ba bawal na? So, ti kapusta ko no tag 50 mil, tag 20 mil, nagapago tag 30 mil. Tag 10 mil, libog ulo sang kilala ta niya. Dili sa bumbupon sa gakwa sang iya nga kwarta man. Ti singkwa mo nang pamangkot nga hindi ko kasabat. Hindi ko na kasabat ya sa mo nang pamangkot kay nga ti although sang una nagasulod-sulod tas Bulangan po kita taman ni siya. No, siguro ti basi damo manggid sila iya kwarta Siguro bilang kay i-check ta ang barangay kung anong barangay ni may kwarta pa, may pundo pa. O basi bila kun kaka lang nga kaka, kas-advance nga kas-advance, no igo mo rahon, pag-abot tapos sa tuig na kwartang barangay bla. Dako na mga palamungol niya na kumatabo mo. Oh, muna so magunos dili ka mo, no? So kahit kabudlay, kabalo ka ato te sulod-sulod Bulangan sa ula pro panilag man dito to nabalan yang ati mga barangay officials why sang kwan wala sang adlaw nga wala sang bulang nga wala sang absent ka barangay officials lingko ko yung bakal nyo na guro kwan pagkaon pang nagtag to sa mga constituencies barangay nyo lipay pang tawo dibla lipay pang tawo so tiya mo na so Chimpo na sa mapmuluyo bugtaw na kamo. Although may extension pa ni, pero soktanay man japong muspuntak bulpen
Bao ang makatapo sang House of Representatives daw sobra-sobra naman di mga sir, mga lawmaker naton, sobra-sobra naman na isa gigatuig extension. Ako ya frankly speaking, may utod ko ya nga barangay Kagawad, no? Sa amon sini nga barangay o dito sa Tabok, no? So ako ya bisan may utod, kaya di ko ya pabor nung isa gigatuig. O okay na siguro postpone ta kapag abot sang Mayo eleksyon ta. No, kay nga ti banya nga kawatan nga mga opisyal sa barangay manamitan pag hindi magpangawat. Kay hindi matigpas ang sungay nila. Oh, di ba? No? So, ako hindi ko conforme sa nga isa gigatuig. No, that's too long. Oh, Mayo dapat, no? Mayo dapat. Oh, so abot ko ma-revise pa na. No, ngati dapat pagayang eleksyon sa Mayo para nga at least hindi makuan ang kumilik. Ano pa nga preparasyon? Ano pa bihambalon ta nga para ka preparar mayong kumilik o para ka tibawas kita sa sa bahin sang silinga pandemya. O ang mga barangay officials so niya ka silinga na merdihan o sa pandemya kaysa lang kambal nila kas advance na yon. Pagpirma sang kasadban, so okay na yun. Waya gutom para sa ila. O, ang ganto siyang tao, ti ang nag-obray at todo-todo, ti okay na iya, no? May palakpak kita na sa ila tandanda. O, kang may pagdayaw kita, dayawon ang mga politiko sa barangay, mga leader sa barangay, nga nag-obra, nagatrabaho sang tarong, no? Kag ti wala nagapangawat sa kabansang gobyerno. Oh, sige, surahan ta na karon, no? Kay may kopodta ka Councilor Lady Gles Gonzales Palen, ang ABC President ya sang syudad sang Bacolod. Samtang duga pa sa diri nga balita report ni Bombo Dennis Rubica. Di sa ato sa nga pagpalagad, no? So ang consultancy services, no? Sa mga kabinan sang aton nga provincial administrator, no, sa bahin sa syudad ya sang Bacolod ang wala na aprobahan, no, sa bahin sang city council, no, sa sesyon sa mga kabinan daw pila ni sila 4 pero daw isa lang to ang naaprobahan, no, nga mangin consultant, no, sa pro bono kuno ini kung sa bagay ti sa kalidad niya Attorney Reprando Diaz, no, daw ay mata question sa niya, no, nga ti mangin consultant ya sang Benitez administration. Napalakat niya gani ang probinsya sang Negros Occidental with Governor Bong Lacson. Palakat ni Mayo da, no, ayan pagid ang syudad sa Bacolod. No, so kuan man ni, no, calling man ni sa mga kuan daw sa mga tawo sa palibot ni Mayor Alfredo Benitez, ganaga pa mayor. Ti man yun na, no, kay matigpas man ang sungay nyo da, no, ti mayo na kay dira naman ya why man sa problema kay ti Bacolod City kay Negros Occidental bisan diri sa probinsya iya gid ang original nga appointment ni Attorney Reprando Diaz, no, ang aton nga provincial administrator. Why na problema kung magtabok-tabok sa Bacolod kalapit sang Capitol ka Bacolod City Government Center. Kati amonon mo na ibanda ti may mga killjoy man kati hindi man sila gusto nga masapawan pa sa da. O karon hindi na sila dang starring. Lain na da karon ang magastaring kun ara ang pang-appoint ya sang alkalde, bagay prerogative na sa alkalde. Sang syudad sa Bacolod. Samtang kwanto na karon sa report ni Bombo Dennis Rubica. Dugang pa sa diri nga mga balita. May special feature kita ni Corona, no? Ikapina na ni, no? Nga pag-declare sang sining martial law, no? Pagbutang sa pungsod Pilipinas under sa martial law kon batas militar. In September 21, 1972, no? Si President Ferdinand Edelin Marcos Sr., no? Ang nag-ink sang Proclamation 1081 placing under martial law. No, sa Dimakaban 2 days after September 23 at exactly 7:15 p.m. no, he appeared on the television to formally announce the implementation of martial law. Meaning to si ink, no, pagperma niya gid. Amo gini ang basihan naton ang pagperma, no? So why natadamo lalis da, no? Kay ti ang proclamation o kun ang pag-announce, ang pag-implement is different from signing. So ang signing amo gini aton nga patihon September 21
1972. Pag-implement sini 2 days after, mga alas 7:15 ito sang gabi, sa mga telebisyon, sa radyo, gin-implement ang martial law o kon ang batas militar. Di damo nagkalanabo di sa bahin sang martial law, no? Ang mga pang-torture nga mga aktivista, no? Nga sadto naga-against sa bahin sa administrasyon riming Marcos. No, sakay sakay Makoy. Amo niyang Real Makoy. No, so pagka September 28 nagpagato sa press conference na pag-address sa status quo, no, sa martial law in the entire country, no? So ti amo ni siya, no? Pila ka mga tidbits naton, no, sa martial law dugangan tanan karon, no? Special feature nga igadulong sa aton ni Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Kag siyempre hindi man makumpletong aton siring luto ko wala mga panakot. Kuha ta kita dugang nga mga reaction karon iya makabaran sa tiniya mga anti-martial law naman nga. No, administrasyon subong tini na kananglan na dayawon ta administrasyon subong kati ila na ni iya simpo. Pero ti diri naman kita makwa on the other side of the coin sa mga kuha na to naga-oppose, no? Kag naga-kontra gid sini, we have a visitor, no? Subong nga gabi makabaran may panel kita o kon aton nga bisita with Attorney Carlos Isagani Zarate, ang Executive Vice President sang Bayan Muna diri sa Pungsod, Pilipinas. Agod nga istoryahan naton iya makabanan ang ining martial law 50 ka tuig, no? So although subong ti partner sa history naton ti pagdomdom naton, pero ti iba niya may ara pa Japon sang tunok, no, nga nagapabilin sa ilang tagsa ka mga tagipusoon. No, gati nagakabigid yang kuan gid ya, no, nang malain gid ya si Marcos. O kun ang Real Makoy kun ang amay nga Marcos. Ang rehimeng Marcos, no, sa dili makabanan. So although ti may kuan man si may gusto man sinisente wa gid problema sang una, no, sa martial law kay nga no, kung mayo ka lang to kag masunodon ka lang ka klase ka Filipino citizen, wala ka to dapat kadlukan. Hindi ka makastiguhan, hindi ka mapriso, hindi ka makunano da, no, nga matabo sa imo, hindi ka matandog. Di na mo makita mga martial law kwanin, no, nga mga sang una nabtagi din nilang may mabuot-buot na tingin na sila ka buhi sa statement nila, no, nagapanindugan gati sige why gid ya nami gid yang Marcos una kami disiplina. Compare mo sa mga nagbululos kay Marcos nga ti duway na pinagusto na tawo. Ti demokrasya man gusto ta mo. O tinguti pinagustuhan na ita. Pero galing kay ti damo pagid ang naglapaw sa latid, no? Nga seems to be nga ti daw kwa nagid sobra-sobra na. Siyempre, kung sobra na gani, no? Kung nag-aawas ng gantangan mo, kinanglan mo na nga kalison. O, di sige no? So, muna nga ito na. So, kuwanta na karon sa pilak maraksyon nagdugang iya makabanan, nga mga interviews na ito diri sa aton sa ring nga pagpanaga. 22 minutos sa kaligad sa tak ng alas 7 sa gabi diri sa aton sa ring nga palatuntunan, antes na magbuhi sa pilak mapanumdom, dere na no? Sa aton nga makabombo, diri na kita sa nagalapit na aton nga grand draw. Bauti para yun lang, no? Sa paghimo sang inyo sa ring nga mga entries, no, sa enhanced swerte sa palengke sang Bombo Radio kag Star FM balibad din pa na may kasiyahan pa, no. So gani ang deadline naton hingagaw na hulog sa mga entries ninyo, no, sa parabuton nga Sabado magaprego na kita sa aton nga grand draw. Kung sa rin 6.5 million pesos sa total kasiyahan, total prizes ay gaparagtag naton nationwide since nagsugod kita sa week number 1 sa aton sa ring nga promo. So mapos na mga pagpasakop ibutang sa sulod nga sang puti nga sobre ay nabakal nga proof of purchase o kuna tipon nga ma-proof of purchase. Siluhan na sa Mayo, no? So sa likod sang sobre sulatan sa kompleto pangalan, edad, address, ang contact number per week number gagiintrahan. Pili lang kamo daw sa anong paborito nga numero. Isa lang ka week number ha. We have 7 weeks, no, sa pagpanagan sa siring nga promo. Week 7 pwede man. Kung ano lada, no, pero hindi pwede nga magdoble, no. So butama pa ka na sa proof of purchase kaya siring nga ginlaki. Ibutang promo title, enhanced swerte sa palengke promo 2022 sa Star FM kag Bombo Radio. I-address sa Bombo Radio Bacolod, no? Kag ti siyempre pili ano masunod nga ma-proof of purchase ti Ario pinakasimple kag kahapos nga pangitaon.
Isa ka Silver Swan vinegar nga stand-up pouch no kon label sina isa na naka-entry. Isa ka Silver Swan vinegar stand-up pouch o kon label sa bottle no, plastic man o kon glass bottle sina no. So label no, pwede na no. Isa na ina ka entry no, Silver Swan sukang puti, walang labis, walang kulang na linamnam. Silver Swan sukang puti no. So pwede man makabutang iya sang isa ka sticker kon coupon sang Orocan. Isa ka sticker no kon coupon sang Orocan isa na ka entry. So magbakal sang matgamitan sa inyong balay no sa Orocan products no kadto sa mga grocery stores no kama supermarkets. Mayroon na sang sticker agtag sa ka produkto sang Orocan kag may coupon nga hatag ang dai sa Orocan vacation naton. Paano kay isa ka coupon isa na ka entry kag kun ano na ang coupon nga packet bisan nga promo no sang Bombo Radio Bacolod pwede na gid nga ipasako. Pwede na sang problema na pwede naman ang salbo ina wanto panalo o kon ang swerte sa palengke. Pwede magkamadara makalakip sa isa ka resibo minimum of 300 pesos nga pag panindahan ninyo sa Pure Gold Supermarket. Kanamtang Dres Barangay Banago, Barangay Bansilingan, kag Barangay Singkang. Isa lang na ka-resibo, no? Minimum of 300 pesos, no? So, kung nami na manindahan ka mo da, no? Kung damo, ti naton pwede tag 300 ang resibo, pwede gid na. Isa lang ka worth nga minimum of 300 pesos nga resibo, pag panindahan mo sa Pure Gold, isa na ka-entry. Isa ka empty box, sabi sana ano nga variant size ang Lifebuoy Bath Soap. Isa ka empty box, sabi sana ano lang nga variant size sa Lifebuoy Bath Soap, isa na ka-entry. Lifebuoy now in the Philippines. Isa ka crown o kontansan sa San Miguel Pale Pilsen. Isa ka crown o kontansan sa San Miguel Pale Pilsen in 320 ml no or 1000 ml. Litro ini 1000 ml no. So isa lang katakop sina sa San Miguel Pale Pilsen, isa na ka entry. Sa San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Kag siyempre isaman ka coupon sa Art Planete sa Penjoy, your diamond or pearl house. Isa ka coupon ang igatag sa tagsa kaysa gatos ka pesos nga balor sa pagbakal o kon pagprenda sa malakas ka grilo sa Art Planete sa Penjoy, your diamond or pearl house. Bisita ang number branches sa Dalan Guangco, J. De Leon, Aldiger, Iloilo Tarmar Market, SM City, Robinson's Place, kag Plazuela di Iloilo. Kag siyempre, ati ariman, ili pagkalipatan, isa ka empty blister pad, kung banig sang Panyawan, Panyawan Plus, no? With Luyang Dilaw, plus Mangosteen, plus Macaboy Food Supplement Capsule, isa na naka-entry, o kanang Panyawan Banaba, plus Garlic, plus Macaboy Food Supplement Capsule, isa na naka-entry. Sige, no? So, kadalag ko mapapremyo naton sa Grand Draw, may mga local prices kita, meaning to say, ang mga tipo naton ni mga entries diri sa bayan sa sudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, maga-draw kita diri sa estasyon sa Bombo Radio sa adlaw sang Sabado. So, ang mga lagko mapapremyo, first prize, magabaton sang tumatiging-ting 20,000 pesos. No? Second prize, 10,000 pesos. Kaya siyempre ato sa ring third prize, 5,000 pesos. Nagaulan sa mapapremyo. Plus, magagabot magita sa 5 ka mga consolation prize winners naton, no? Nga makabaton sa tag 2 ka 1,000 ka pesos. Makabaton sila 2 ka 1,000 ka pesos kada isa. No? Ang mga consolation prize winners naton nga 5 ka bilog. So, minit sa may 8 kita ka mga winners nga gabuton sa adlaw sang Sabado. No, sa 24 key cities and areas sa bilog sa ring pungsod Pilipinas. So enhanced swerte sa palengke sa Bombo Radio kag Star FM, over 6.5 million pesos ang kasyahan total worth prizes ay panagtag nationwide. Kani magtipo na sa inyong ma-proof of purchase kay prepared na ang inyong madamo nga entries. No, sa hindi pa yung tanan, pwede pagid no nga maka hulog sang inyo mga entries sa drop-box centers naton, bisan din lang kamo diri sa bayan sa sudad sa Bacolod kag sa bilog sa ning probinsya sa Negros Occidental. O diri sa studio, sa Bombo Radio Bacolod, pwede gid kamo diri makahulog during office hours, alin alas 8 ang tak ng saga tub-tub, alas 5 sang hapon. 28 minutos sa nakaligad sa takna alas 7 sa gabi rin sa ato sa ring palatuntunan. Inabatan ato sa ring pila ka mga headlines sa tagtanay pila ka mga panumdum. Pabalik ta, tutukan ta mga balita na ikan sa Bacolod City Government Center. Nagkalanabo sa sesyon kaina sang hapon. Magabalik kita pagkatapos kinamang sani. Stand by! Mga kabombo at ka-Star Nation,
Babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. ¡Viva! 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 ¡Señor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad, sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva, Señor Santo Niño! Viva, Señor Santo Niño! Viva, Señor Santo Niño! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winner. Una nga hatag! 1,000, Ikaduha! 2,000, Ikatatlo! 3,000, Kag ikaapat! 4,000 pesos. Ari, imo balde sa urukan nga may 1,000 worth of grocery. Ako gali si Rodilia G. Basiao, taga sa Judicio Subdivision, Barangay Granada, Bacolod City. Nagdaog sa 4,000 kag 1,000 worth of gift pack bilang second winner sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022. Studio draw sa Star FM kag Bubo Radio. Madamong gid salamat sa mga sponsors sa sininga promo. Ang kwarta nga nag-add ko, ibakal ko sa ako niya maintenance kag sa pang-adlaw namo niya kinanglanon. Sa liwat, madamong gid salamat sa Star FM kag Bubo Radio. Star FM is all for you. Basta Radio Bombo, number 1. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini, amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos sa matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi, Radyo Bacolod Philippines Standard Time, 45 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi. Sa this time, unahon na ito, no? Kung ang report ni Bombo Ansidol Surilla, nagikan sa bahin sa Bacolod City Government Center, nanunin nga may mga, may mga revision sa internal rules, no? Sang sangguniang panglungsod. Ano ini? O, doon may nag-oppose, no? 4 gid ka makonsyal, o, sanay sino ini nga makonsyal, nag-oppose sa iba niya makonsyal din, si stamping pad na malang na. Why ni Hoya? Sige, check na to this time report ni Bomboan Sinol Sorilla sa Pia Kalinya. Bomboan, may gabi please come in. Bombo po, kaina, malawig-lawig man na deliberasyon no, sa Consejo, meaning sa Sangguniang Panlunsod sa siyudad sa Bacolod. Ining nahanungod iya Bombo po sa correspondence sa ano ni siya, agenda number 13. Correspondence number 11-22-0486. Ini nahanungod sa proposed amendments of the internal rules and regulations of the 11th Council of Sangguniang Panlunsod of Bacolod City for the year 2022 to
to 2025. Mhm. Ini nga amendment sa internal rules bumbupons ginduso ini ni Sangguniang Panlunsod ni Sangguniang Panlunsod member Al Victor Espino, no? So nag-discuss ni siya, no, sang amendments, proposed amendments. Ang gindiskusyonan diri bumbupons na medyo naglawig-lawig siya kay gusto diri sa proposed amendments abi ang ginaduso ni Councilor Al Victor Espino nga sa internal rules or sa sesyon sang Sangguniang Panlunsod sa sulod sang isa ka bulan 50% meaning duha ka sesyon dapat ordinance ano ni pagtawag do ka ordinance week na siya, no? Kaya nga ginatawag nga ordinance day sa amo na ordinance day lang na sa amo na iya nga sesyon duha ni, and ang duha man kanabilin nga sesyon kaya amo na sa agenda nga makasulod bala, pero ang ginanamin nila duha ka sesyon dapat, let's say for example ang ano day first nga Miyerkules sa semana and sa third week. So nga ina Miyerkules kada sesyon sang Sangguniang Panlunsod Miyerkules sang hapon bumbupons. So sa first week ug sa third week dapat ordinance day, ordinance sang tanan i-take up nila mga ordinances pala nan i-prioritize nila. Kay ti subong niya bumbupons sa agenda tanan na iya kung sinodra una mapakapasulod, no, halin sa mga approval niya sang barangay budget, kung tanan nga mga resolutions, mga road closure, tanan nga mga ginadangop bala sa SP, no, may ara kaabi dira sang aprobahan nga appointment, may ara da mag-leave tanan na iya. So amo ina ang punto nga naglawig-lawig. So hambal mo gani bumbupons naibalawan naton nga ang kay later on ginbuto-butuhan na ni siya mo nag-division of the house. Kasi siyempre may nag-object. Once nga may ma-object na yung bumbupon si buto-butuhan, may division of the house gidna, no? So pag division of the house kay man sa deliberation ga-question dira si councilors ang Cindy Rojas at Rene Novero kag Isael Salanga, apat ni sila. Tapos the rest nga mga councilors present, wala naman lang yung discuss. Ang depensa diri syempre si Councilor Al Victor Espino, kay siya ni ang nag-propose ni being the majority floor leader kag subong man siya ang chairman sang Committee on Laws sang Sangguniang Panlunsod, no? So ang question dira ni Councilor ang kun ordinance day gali kun ordinance lang gidna iya nga sa sina lang nga sesyon ordinansa nang paano na lang gid na iya, no, kag paano naman ni siya ma-specify abi nga kinanglan sino una-unahon kung may urgency sini nga mga ordinansa kay tanan man yung nagpasar nga sang ordinance may urgency man na para sa ila amo man yung punto ni Councilor Cindy Rojas ang punto amo man sa kay Councilor Rene Novero kung hambal niya timera panangadaan nga isak bulan ni Max Mana mo. Pero ito yung ikalima kasi Mana. So yung mga amo sina bumbupons, no? So ang iya naman ni Councilor Al Victor Espino sa pagdepensa niya sa preview sang time to nila ni ginagsabat man dira gani si acting, by the way, sa report naton kay inati, acting vice mayor, si acting vice mayor, Councilor Taddy Saison, kaya diba siya ang first councilor, rule of succession, kung out of the country ang mayor, kay neighbora naton, si Mayor Albi Benitez, ato sa Amerika, upod sa delegasyon ni President Bongbong Marcos, sa information naton nakuha kay Vice Mayor Elsie Familiaran, nga nangin acting mayor, bumbupons kay amo na, no? That's why si Councilor Taddy Saison, siya kay na ang presiding officer. So, hambal kay na ni Councilor Taddy Saison, nga kay kami sa amon mga time, may amo man sina, may do ka ordinance week, nga ordinance day, nga sina, yung simana, ordinances na lang ginamon gina-take up, para nga matutukan mo bala kay mayara nga kung sa lalamo na lang, may sa katapusan sang agenda, may amo sini, so, ti wala man sa may walain. Kaya mo man ang punto ni Councilor Victor Espino. Kag hindi man butang balon, kung hindi iya ordinance, abing a week na nga mag-take up, let's say, ay kaduha nga simana, kag ikaapat nga simana, hindi ka naka-take up sa ordinansa, kay pwede man kung first reading, wala man problema. So, mo malangkit sila iya mong bupon sa internal rules, tamba kaya ni Councilor ang nati what's wrong with our present ni Subong. So, ang punto ni Councilor Al Victor Espino, hambal niya,
Unya ti okay man na ugaling kay gusto naton mas matutukan kag mas mabalasig ang pagbasa naton sa mga ordinances. Kay ti ang resolusyon niya bumbupon sentimento mo na siya mo ang ordinansa yang nga ginadihon ni nila sa mga kauturan naton kay balo man kaya tanan amo ning mga pagsulundan naton diya sa may syudad sa Bacolod nga kasuguan ordinance na kundi ti syempre kurang ginapasar to sa Kongreso, Senado, law na siya bumbupon no Republic Act Akta Republika sa bugos nga pungsod. Diri sa local naton niya, may mga pagsulundan kita, no, bumbupons nga kasuguan nga nangin ordinansa naman na diri sa aton nga applicable lang sa aton diri sa may syudad sa Bacolod. So amo man na siya ka-importante ang ordinances. Although ang ordinansa syempre hindi na siya makasupersede or mas mataas pa sa national law. Nga may in case nga may conflict na siya sa national law magbunggo, syempre the national law will prevail ang akinang Akta Republika. Anyway, bumupon sa matian tabalaanay una ang deliberasyon bla kaina no sa City Council hasta nga maaprubahan ini siya. Dipot lang na no nga mga pagbayluhan na ilang nila no sang discussion. Pamangkot nangyari kay Councilor Espino, the first time yun nangyari division of the House. Sa mga mo sinibla bumbupon. Sa mga ito, hindi naman ko ka-recall. Pero tinaybaruan taman, bumbupon, as we all know, ang nag-object bala, no? Isa ni Kalinyada, no? Sa pagpapili bala nila, debla, public knowledge naman na, no? Although, kaina, gin-air out ng manggid ni nila ang ilaman, in fairness ay lang, ilaman yung mga concerns regarding sila. Anyway, pamatian tabara, no? Ang deliberasyon kaina, bumbupon. During the first and third week of the month, Mr. Chair, we are only to discuss, we shall only include ordinances for second reading. So those are the weeks that we can include ordinances for second reading, the first and third week, right, Mr. Chair? And then for second, fourth, and fifth week of the month, we can also include ordinances as long as it's not in second reading. And it's urgent. Is that correct, Mr. Chair? Member Espino, that is correct. On any day of the session days, Mr. Chair, we can propose ordinances on first reading. However, with regards to the deliberation, there's no provision that we will not take it up, Mr. Chair, if deemed as urgent. So we will just prioritize the ordinances on the first and third week of every month. But other than that, Mr. Chair, if it is indeed necessary for us to deliberate on ordinances that is of utmost importance to our constituents or the local government, Mr. Chair, there is no prejudice to that. We will still accommodate it. Anyway, I think we have discussed this already. Any more objection? Any objection on the approval of item 13? Okay, hearing none, motion super. Chair, I am inclined to vote in the negative if items 2 and 12 are included in the amendment. With one voting on the negative, those in favor of approving the correspondence 1122-0486, please raise your hand. Raise your hand for the approval of 110486. Mr. Secretary. Okay, with 7 approving and how many voted on the negative? 4. 1, 2, 3, 4. Okay, 4. Motion is by Bumuan? So, amo na kay na bumbupon. Kay may duha na ang kulang si Councilor Ayesha Villaflor, si Councilor Lady Class Gonzales Palen on official trip sila bumbupon sa Palawan sila. So, sila ni nga duha, di ba, kaalyado, man isang 4 nga nag-negative. Sa ano lang ginaba natin kaalyado, bala bumbupon, kahit isa pagpapili, ginupdanay ni. Although, ang ABC President, ang SK Federation, di public knowledge naman na. So, maski present sila anom against 7, no? So, daugya po na ang 7 bumbupons, no? So, meaning, maaktuhan gid na iya nga may amendment gid, no? So, amendment, kaya nagdaog ang inang
inang pito nga nagambal nga kinahanglan ta i-amend sa amo man na bumupon sa no. Anyway, ambal gani sa explanation ni Councilor Al Victor Espino, namin na yung matutukan naman ang mga ordinansa. No, inabilang makambal ka nga. Hindi ba na bumupons nga, duhal man lang ni kasimana mo. No? Manya parang kung urgent, amo na, mas ma-deliberate natin sa insakto, kay amo ni mga pagsulundan natin dribla sa may syudad sa Bacolod. Dumatiyan tabla ang ining proponent no, sa amendment sa internal rules, si Councilor Al Victor Espino. Well, not necessarily, because if deemed as urgent, no, or is justified as urgent, then wala man niya prohibitions nga hindi na naton ma-take up. Ang aton lang niya nga we will give priority to ordinances during those times. Nga mahiwat kita sang ginatawag ng Ordinance Day. If you notice sa aton nga agenda under urgent matters or part 8 sa aton nga agenda, ang ordinances are usually reserved at the end of the discussions, no? But on Ordinance Day, i-prioritize na sila. Okay, oo. So, may man, at least matagaan na adlaw man, no? Bumbuan, ang mga ordinansa. Amo na ang punto ni Councilor Al Victor Espino. Although nga importante na nagtrabaho sila bumbupons no sa City Council. In fairness nga danya sa City Council. In fairness halin pa man sang una nga nagka-coverage kita Dria bumbupons nami na daya perming discussion. Ukis abla malingaw ko nga at least in fairness sa mga konsehal ta naga-diskusyon no. Kaya na nga daan sa iba niya mga sesyon nga do ka perti gid karinong-linong do wala man lang mag-question kay the more nga may mga nag-question damo man na nagagilinuwa dra bumbupons kung gusto mo ma-straighten up amo na at least maklaruhan bala ang tanan amo na iya sadya na iya baski ano nga set sang council di bala dumduan mo sa una gabot sa punto may nagatinapong ulay mga amo sila bala although nga ka-harsh na gid pero amo na kainit bla ko na balo naton kag mayara gid ya permiya bumbupons nga na balang ga-discuss gid sila ga-deliberate gid sila because of the may opposition mo no so amo ina no ang nagakatabo sa City Council sa syudad sa Bacolod kita mo amendment sa internal rules lawig na bumbupons no nga discussion antes pa maisahan na oras sobra antes pa maaprobahan bala kag mag-division sa nagamba lang na gani si Vice Mayor tadi acting Vice Mayor tadi sa ison nga sige na discuss ta naman thoroughly ni tibutuhan ta na lang kay may division of the house no bumbupons no anyway bumbupons amo ni kaina no ang session sang 11th Council sang Sangguniang Panlunsod sang syudad sang Bacolod. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, impunto alas 8 na, ang takna sa gabi. Sa ato sa kapag pagalagad. Sige, no? So, basta sa ikayo lang sang tanan, aning report, no? Nga nabato naton, nga tagaan gid adlaw ang, ang pagpasar sa ordinansa. Para gati, direct na gid sila matutok. Okay lang ako nag-diskusyon kay paano yabing hindi why kayo nag-diskusyon, tapos why ka lang yabilabot sa sesyon, no? Sang konseho, nga member kaya sang silent committee, good luck sa inyo no, good luck sa silent committee. Dira iya makabanan sa isang City Council. Di ko na pagpambag ko sa sinuna. Anon mo na kay nagadalaog mo na Japon, ginabuto mo na Japon sang tawo basi ko na mo magidang na namian sa mga Bacolod nun hindi ka mo isang fiscalizer, hindi ka mo isang mga siyempre binutang sa eleksyon na para nga magpili kita, pero ano mo na timingan man nga siya manggid hindi man mo na ang talaksan, pero siguro kung sa kalwan mo na may piding-piding ka lang okay na madaog ka na, may pamakal ka lang sa butante okay na madaog ka na. Pero pabangkot kung naga-perform ka da sa sesyon, no? Kaway kay nihay-nihoy da. Bisan pag buto-buto gani na guro kag pag experience na da way ka mo may na-incendi anay. Pawala system kag pakabal system. 2 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi sa atong saling pagparagad sa palatuntunan Zona Libre. 50 anyos nang nakaligad, no? Sa dito makabansang nagparigayong kita iya sang sinig na tawag nga
martial law, no? Di sa aton ang proclamation sa di makabanan sang aton anay nga presidente, no, sang pungsod Pilipinas, no? The late president, no, Ferdinand Edrelin Marcos, no? Amo ni siya ang ginatawag nga real McCoy. No? So ti kumag-amo sini makabanan sa 50 anyos kay subong tang pungkong bata niya, no? Kaya mo ning isa sa mga nangin issue, no, sa iya nagligad sang nagapapili siya or sang campaign period, no, alin sa nagfile sa iya sa ring certificate of candidacy, no, sa alin sa nagfile sa iya sa ring certificate of candidacy da, no, so gin kuan ni sa iya gin bala na ang amaya, son of the dictator, no, tapos ti ang mga kuan pagid, no, ang mga tax nga balayran, income tax return, no, nga na fail to si BBM bayad, no, ang balayran iya makabaran sa real taxes, no, o tanan, no, property taxes, no. So ti nangin issue ini but ti gin ilhersa sang ang nagboto lang gid ya, no, although naboto ma 55 million but ang kuha niya is 31 million ang nakuha niya nga boto, no, sa nakaligad iya nga election, no. So pero ti hindi pa ni Japon madula sa pinindit sa istorya sang pungsod Pilipinas, no, ang ining sadto, no, nga rehimen kay syempre ang ginantos man sa mga kuan, no, martial law victims, no, human rights victims during sa martial law. So we have Executive Vice President sa Bayan Muna, Attorney Carlos Isagani Sarate. Attorney, may gabi si mo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. May gabi sa imo Bombo Ponce kag may gabi man sa mga kasi manduwata dira sa Bacolod kag sa bilog nga isla sang Negros. Yes, Attorney, no. So we're trying to set kagid namon, no, sa pag-interview kay para at least no makuha man mga reaksyon ninyo sa part sa Bayan Muna. Ang implications or ining pagdumdum ta subong adlaw abi, although tiruay na gina-highlight after 50 years na, no, ang declaration sa martial law diri sa pungsod Pilipinas, sa part sa Bayan Muna still arin Japon iya sa inyo attorney kuan ano nga pagpati nga ti hindi gid makatarungan ano atong implementation sa martial law. Well, tama ina Bombo Ponce, no, subong adlaw gin-commemorate naton ang 50 years ng declaration sang martial law sang diktador nga si Marcos, no. Hindi na ini siya tamang ginsiling mo gaina, hindi na ini siya mabura sa aton nga kasaysayan, no, nga sang aton nga banwa kag sa mga memory man sang mga Filipino people, especially the struggling people, no, na naging biktima ng martial law. Because even after 50 years, ginapangita pagyapon naton Bombo Ponce ang hustisya sang mga thousands, for example, nga naging biktima sa pagpatay, ang mga naging biktima sang nga 11,000 more or less, no, na human rights victims, biktima sang torture, madamo hasta karon ang gina-declare nga desaparecidos or mga disappeared, no. Kag dumduman man naton nga bangod sa deklarasyon sa martial law, amo ina ang daw nagsilyo gidya sa paging diktador ni Marcos, no. After sina ginkontrol na niya ang executive, judiciary, even ang Congress, no. In fact, eventually ginpasara niya ang Congress. So diktador na gid siya. Dapat naton din malipatan Bombo Ponce nga because of that ginplunder man nila ang aton national coffers, no, kag nalubong sang utang ang Pilipinas. In fact, up to 2025 pa naton bayaran ang mga ginutang ni Marcos, no, kag ang ginsiling plundered wealth, no, ang ginkawat nilang pondo sang Pilipinas, no, kag iyang mga cronies that's estimated to $10 billion. Hasta karon, no, almost 5 according to the PCGG, itong ulihin namon nga pag hearing sang
ilang budget, no? Ginpamangkot ko ina sa budget deliberation, ang ginsiling nila, ang na-recover pa lang nila is more or less mga $5 billion. So halos katunga pa lang sang $10 billion, no? Na ginplunder ng mga ni Marcos, kagaya pamilya, kagaya mga cronies, ang nabawi naton, no? So hindi ini siya fake news Bombo Pons, kay even the Supreme Court has already decided pila na ka mga kasong gindesisyonan sang Korte Suprema nga ginpamatud-an dito na may mga ginkawat gid, no, ginplunder nga pondo kag ini nga mga recovered wealth, no? Ginkaso ini kag in fact may mga desisyon ng Korte Suprema sina gingamit kini para mabayaran ang reparation sa mga human rights victims during the martial law regime. So nga gina-commemorate gihapon naton ang ining brutal dictatorship, no, ang iya declaration sang martial law, because it is very important even now, no, especially nga nagbalik sa Malacañang ang pamilya nga mga Marcos, no, right. Kag ang gusto sang iya nga bata, no, nga karon presidente na si Marcos Jr., daw tabunan, no, i-rehabilitate ang pangalan sang iyang amay kag singganon nga dato sa golden era, kag daw gusto nga lipatan na lang naton ang natabo nga massive human rights violations committed during sang panahon sa iyang amay nga diktador. Ano ang mga activities kay nasabayan muna all over the Philippines or nationwide, attorney? May iba't ibang mga levels of commemoration, no, and mobilization. In fact, sa Metro Manila, gaina, may ginhimo nga marcha rally dira sa may University of the Philippines, no. May mga iba-iba man nga mga fora, ang mga different sectors, ang mga religious sectors, ang nasa academe, kag sa iba-iba nga mga regions, no, may ara man ginhimo nga mga activities sa Bombo Pons. So nakita naton na wala ginalipatan sa mga Pilipino ang natabo 50 years ago. In fact, there is now a resolve, no, na maging active at kailangan agresibo, no, na labanan ining disinformation karon na gusto nila nga mabura, no, kag daw i-erase ang aton nga history, ang naging brutal record, no, ng diktador na si Marcos, especially after naging deklara niya ang martial law 50 years ago. Although technically Bombo Pons, no, kung i-recall mo ginhimo niya actually ang announcement for the declaration of martial law September 23 na, no, although ang proclamation 1081 he signed that September 21, no? Pero ang actual nga announcement ginhimo niya September 23 kay para makibot na lang tanan, dakop na dayon ang mga known members of the oppositions at that time, even ang mga karibal ni Marcos, no, sa mga karibal niya sa negosyo, kag iban pa, no. So just a historical footnote kung san ogid gin-announce ang martial law, no. Siling sa mga historians kag ma-recall man naton, September 23 na ang actual na announcement, although ang Presidential Decree 1081 was signed September 21, 1972. Oh, okay. No, so iba nagasiling diri, attorney. 5 na kadekada, so duay na do nalipatan, no, sa halos kadaman, attorney. Well, siyempre ang degree of Pons, no, ang kadamo sang nabiging biktima kag ang naging resulta niya, ang impact niya kag epekto hasta karon na naramdaman nato, no, even sa aton economy, even sa aton nga political life, despite the ouster of Marcos and may mga the dictator Marcos kag nagpuli-puli na ang different administration, kag karon nagbalik ang iyang bata, nagpakita lang ina nga madamo pagid ang dapat nga kani na bag-o sang aton sistema, no, to cleanse our system with the ravages of martial law, kag ang
guba niya sang aton nga mga institutions. In fact, after the martial law, after Marcos was ousted, no, wala sing tuod-tuod gid nga hustisya, no, hasta karon wala gani naton makita na may isa sa mga Marcoses na ano sa prisuhan, no, because of what they did, no. Even ang mga notorious and rabid violators of human rights up to now, why kita makita nga ara sila sa prisuhan, no. On the contrary, ang ara sa prisuhan ang mga nagapadayon iya nga nakipagbato para sa interes ng aton nga mga pumuluyo, no. Mga activists nga ginapailan sa mga trump up charges, no. So especially during this time, no, na ang transition, no, from one administration to the other ay wala kita makita sang isagid ka dako nga diferensya, especially coming from an equally if not mas masahol pa nga administration, no, from the Duterte administration to the present Marcos Jr. administration. So amo ni ang mga challenges karon Bombo Pons, no, and kita man nakita naton gain na halimbawa sa mga activities gain na madamo ang mga younger generations, no, na naga-lead kaga despite the fact na wala nila naabutan ang martial law, pero nakita naton ang sila mismo ang nag-aara na sa front line, no, para daw may passing of the torch, no, from the senior generation na naabutan ang martial law, naging biktima sila ng martial law, kag sa new generations now, no. Nakita nato na hindi lang diri sa Pilipinas, even in the other countries where the young Filipinos are present, and nakita nila kung ano ang naging sitwasyon diri sa home front, diri sa Pilipinas, na sila man dapat may parte, no, sa padayon naton nga pagpangita sang solusyon, no, sa mga systemic problem diri sa aton nga banwa. Okay. And of course, siyempre ni taman ang pagkalipatan dito, attorney, no, ang ining pag-atubang sang aton mangin future man, no. So kay ti kung baro talabi mang lagas lagso tala sila nga lagson kang gusto tagad abi pa bayaron, ano, basi kun tuturin lang kita iabla maguot ba, and the rest lipatan tanamla, attorney. Well, amo na ginasiling nila Bombo Pons, mag-move on na lang kita, no, unity. Pero amo na problema, how can we move on if there is no justice, no? If there is no even daw remorse bala, and even admission na may ginimo silang sala sa Pilipino in the past, and even during continue even at the present, no. Amo na ang hindi pwede madawat sa mga, especially sa mga naging biktima ng martial law. There is no unity, there can never be unity if there is no justice at all, no. Kay ang matabo sina Pons, mapabalik-balik lang ina, no. When they are enjoying the billions and billions of pesos gin plunder nila, millions of our people are in grabe ang living in so much poverty. For example, there is Negros, no. Nakita naton during the dictatorship kung gaano ang naging epekto sang mismanagement kag corruption ng Marcos dictatorship, na even up to now, no, ang mga anak sang mga sakada sang una hasta karon wala lang gihapon, no. Ara lang gihapon sa grabe nga kapobrehon, no. And in fact, kung gusto ko kung pwede ko lang i-relate, Bombo Pons, no, 21 karon, ang hindi naman naton dapat paglipatan, natabo ang Escalante Massacre dira sa Negros, no. Hasta karon nagapangita pagyapon ng husang hustisya mga biktima man sa Escalante Massacre, because it happened a few days before the commemoration of martial law. So tama, no, kinahanglan maglihok kita para mag-develop ang aton nga banwa, no. Dapat may siling nila reconciliation, but how can we reconcile when there is no admission at all, no. May ginhimo nga sala ang ilang nga pamilya, nga ang balaod militar or ang martial law
is a grievous offense to the Filipino people because it resulted to so much human rights violation, no? So dapat gid hindi naton ini malipatan because kung matabo ina nga sitwasyon Bongbong Pons nga ginakalipatan na lang naton ini, it will never ang matabo sina pabalik-balik lang ina siya, no? Ang nightmare that is martial law na 50 years ago gindeklara ni Marcos, matabo na naman ina siya kung hindi nato matagaan sa hustisya kag hindi maging accountable ang mga responsable sang natabo nga mga violations in the past. Kita mo ganit, Malacanang daw ay gid sang statement pagwa subuad daw kay bala naman nila nga mabalik sa ila o bumirang ni sa ila mo, attorney, ang subong adlaw. Tama no, Bongbong Pons, no. In fact, that is the tragedy of the Philippine people, no. Amo nang yang tragedy gid kay after Marcos was ousted, the succeeding administrations actually contributed in one way or another sa rehabilitation man ng mga Marcoses, no, because wala gid ang ginseryoso gid katama ang pag-ano sa ila, no, pagiging accountable sa ila, no. So amo na nga hinahinay nakabalik sila sa power, no, and in fact the use ang masakit diri bumupon gingamit pagani nila ang plunder nilang wealth, no, para makabalik sila sa Malacanang, no. Tapos gingamit ini to finance disinformation, para mainto ang aton nga mga kasimanwa nga it was a golden era and another golden era is coming. Pero what is happening in our country today, no? While Marcos is naghatag siya gaina sang address sa United Nations General Assembly nga daw bakante man ang bilog nga plenaryo dito sa UN while he was talking. Back in the Philippines, grabe ang crisis dire, gaina ang peso to the dollar is already more than 58 pesos, no, to a dollar. Tapos wala pa man gyapon sang pagtaas ang sweldo sang aton nga mga laborers, no. Tapos ara ang krisis sang aton ekonomiya, nagakataas ang presyo sa mga laklon, tanan na lang, no, because of our too much dependent on importation, no. Nga problem nag-start ina sa panahon sang amay ni Marcos Jr., no. Nga tanan na lang gina-import naton, halos even toothpick, no, gina-import naton, no, while we continue to be the source of raw materials for other countries, no. So amo na ang mga ginaatubang karon nga problema, no, nga pilit nila ginatabunan, no, but eventually mag-surface gid ina Bongbong Pons kag maningil gid ya ang aton man nga mga kababayan ra kasimanwa. As we speak now, mainit ang debatehan sang budget, pero daw deja vu man nakita naton kung paano nga ang Congress karon daw ang batasang pambansa man sang una sa panahon sang diktadurya, nga sunod lang kisunod kung ano ang gusto sang Malacanang, no, except for a few members of Congress nga tuod gid nga gina-scrutinize ang aton budget. Sadly, unfortunately, many members of Congress now, both houses, no, ginadawat lang hook, line and sinker kung anong gusto sang Malacanang. Imagine nang daw naging common na karon ang magpangayo sang confidential funds ng mga departments, no, and we know that confidential funds hindi ini siya subject for audit, no. There is no accountability, so billions and billions, while damo ang milyon ang ilang confidential fund, wala gani pondo para sa mga very important social services, no. So amo ni ang mga myriad issues and problems sa Bongbong Pons, no, nga dapat lantawon sang aton mga kasimanwa karon, nga ano ang relasyon sini sang gina-commemorate ta karon nga martial law, because may ano gid ini, may relasyon, no. Ang ining crisis karon nga atong gina-experience is a continuing past from the previous during the dictatorship of Marcos up to now, while ara nang iya bata sa Malacanang, nagapadayon ini nga
crisis nga gina-experience ng atong mga kasimanwa. Okay, sige. So we'll see, no? In the next 6 years, no? Sa sining pagbalik, no? Liwat sa mga Marcoses sa Palasyo sang Malacanang. Attorney, thank you, Gid, no? For having tonight, no? Sa ato sa ring palatuntunan and good evening. Damo man nga salamat, Bong Pons, may gabi man sa imo, kag mabuhay ka kag sa aton man nga mga kasimanwa dra sa Bacolod kag sa bilog nga Isla San Negros. May gabi. Sige, salamat. Executive Vice President sa Bayan Muna, Attorney Carlos Isagani Sarate. Di daw ay daan na nakasulod ya ang kwan, no? Ang Bayan Muna sa nakaligan nga eleksyon. Totally gin kwan gid eradicate gid daw gin panas gid tutuod. But hindi pa ni siling nga makapugong sa ila ya, no? Kaya matarong o kon freedom of expression ang makahatag sang sining mga komento man, no? Especially sa bisan sinola nga administrasyon sa pungsod Pilipinas. So, okay man tada, kahit at least may check and balance kita. Hindi lang sila nga huo So, subong ka declaration sa martial law, no? So, it's time for us, a Filipino citizen, no? Kapag dumdum gid sini, no? Nakibota gani nga, kali kay balik mas Malacanang kun mo, no? Gati, ma-celebrate ginabi sila. Subong nga daw sa pagperma dire. But, ang compensation, nagligad, I think daw sabahin muna Representative Nery Colmenares pa nagduso sini, no? Nga ti dapat katagaan gid sang compensation to ang mga martial law victims or human rights victims. Hindi man na siling ati amo na mga sabat sang kwan, no? Sang inagyan nila sang una, pati kung gusto gid nila kuno nga ti may ara gid sa nga kaygo nga kwan ano nga pinidati paano mo na abi habalon ina kay sa justice system tadi. Justice delayed, justice denied. Tindo mapanas na lang gid gani, no? Ang ining mga issue sa mga Marcoses o ng ill-gotten wealth, no? Kagunano day nga makusasyon agin sa ila. No? So, ting lain pa kuno kay suno sa kay Attorney Colmenares ang gin kawat nila sa kaban sa gobyerno mo paningin into sa mga Pilipino nga nagboto sa iya. Butang sa pwesto kung magabalik ang pamilya Marcos sa Palasyo sa Malacanang. Iyan na niya, no? Kuana nga panugdaon no? Sa dito makabaran sa sining nasabit iya nga kuani signing, no? Sang declaration sa martial law during sang rehimeng Marcos. 25 minutos sa kaligid sa tak na alas 8 sa gabi sa ato sa ring pagpanagad. Kung may mga komento ka man dira, welcome gid diri. Ang estudyante kina sa University of St. Salti nagsulok-sulok sa itom nga bayo para pagpakita sa pagdumdum sa martial law declaration or signing sa martial law. Atag darugang tama panundom din balik kay kita, no? Ang special feature pabati ta pa karon kag may report pa, no? Si Bombo din Serbika, balikan naton pagkatapos gid lamang sini. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amo ina kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tuga sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagawa
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Palagan, oras sa Radyo Bacolod Philippines Standard Time, 40 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 8 sa gabi. Sa kadesay, may check na natin, report ni Bombo Dennis Rubica sa bahin sa Negros Occidental Provincial Capital. Ang approval sa consultancy ng Provincial Administrator Tony Fernando Diaz sa Sudan sa Bacolod, wala na aprobahan or wala ginaprobahan sa konseho. Ano ang rason? So kuno daw ikuan nila liliwat, no, idalon sa agenda ini ayo ni Mayor Alfredo Benitez. Segnaton si Bomarinis Rubica sa piya kalinya. Bomarinis, please come in. Kung madumduman sa aton mga tagmati bupos ng talikdan nga duwa ka sa mga report naton ini pagpatayon tanis no sa consultancy service no sa aton tatlo ka mga empleyado or opisyal sa aton provincial capital kag sa isa ka private individual no para responsible kay gin mismo si Mayor Albi Benitez amon inaghinyo nga magpatayon sang consultancy service siya sa siyudad sang Bacolod pro bono. Pumupon sa mata ko report nga nagdihon sila to sang consultancy agreement abi na nga paprubahan tan ito ya sa sangguniang panunsod sa siyudad sa Bacolod. Para at sila legal bumupos no? May balasyan nila sininga paghatag sang serbisyo sa siyudad sa Bacolod. Pero sa nagligad nga Miyerkules nga sesyon nibalo nato nga bay ni bumpos ginaprubahan sa sangguniang panunsod no sa siyudad sa Bacolod no? Anong rason sila dito siguro bumupos dumata matagmating mismo dito sang anip unap lang nagwa ni balita daw may mga city councilor na nga daw hindi pabor no sa sining hingyo abi sang alkalde nga mo to sang last Wednesday nga session wala ini ginaaprobahan. So sa bahin sining kete ining apat bumupos sa aton matagbati amo ni Sanday ato si acting atong karon nga provincial administrator si Attorney Fernando Diaz bilang tani consultant for administrative matters no? Then si Attorney Valerie Ann Holero as consultant for health insurance and healthcare. Dapan si Dr. Mary Ann Maestral ang head karon sa hospital sa may Silay Provincial Hospital. Amo naman sa consultant for health and hospital concern bumupons kag si Miss Losel Hilbulia
nga sa karon in charge ng ato sining EEDD di sa probinsya, sama na tayo maging consultant for special project and economic affairs, no? Muna silang apat abi, no? Proceeding si Attorney Valerie Ann Juliero yati hindi ni empleyado sa probinsya, no? The former ni siya nga Vice President sa PhilHealth diri sa Western Visayas, no? So wala na ginaprobahan. Pero sunod sa ni Refrando Diaz nga i-endorse ko ni Mayor Albi Benitez sa konseho sa syudad para abi madala subong yang sesyon sining Merkules nga adlaw. Pero kay inas pagpa-follow up naton kung ako tato si Bumbuan daw wala ini matalakay na sa sesyon kay posible ba si wala sulod sa agenda sining sesyon sa yung panunsod. O sa parte bumpos ang sining mga personalidad, precisamente kay Provincial Administrator Fernando Diaz, inpagati okay man na kung wala nilagin aprobahan, yati mahulat na kami kung ano man dayang mangin masunod nga tikang ni Mayor Albi Benitez, no? Yati kung i-endorse dira kag ma-aproban sa panglunsod, okay mabigapon, marinder makabigapon sa serbisyo pagkatagin niya pro bono o kung wala sa way bayad bumupons kay madubol na sila karoko bayaran pagid na mangani ti madubol compensation ton kay pareho sa ka gobyerno mo local government unit sa bumupons, pero klaro wala bayad wala ukos-pokos na wala niya mong post kaya mag-endorse sila to ang consultancy contract sa sangguniang panunsod sa city para black and white ang ila paghatag pag-render sa consultancy service sa sunod sa Bacolod. Karing kita mo to ay ma-aproban bombo. Post sino kay Attorney Diaz, kaya ulat na kami di ako na naging man anytime kung ano ang mangin decision sa ng panalawigan, kita mo nang yan na panglusod sa Bacolod, kaya mo nang yan ako abalita nga i-re-endorse liwat sa sanggunian nga panlusod. Kaya kung naging man, maulat na kami nangyari, na kami gapon sa probinsya, yati padayo man di ako pagserbisyo sa probinsya sa Negros Occidental. Pamatianta pagpayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Mayor Albi will take care of it. Why man kaso? Let's just be patient. He knows what he's doing. And I hope ang allies na mabuligdan sa gusto sa ating mayor. I think ang possibility rests upon the wisdom of Governor Bong and Mayor Albi. And it's an executive prerogative, no? Hindi na yan sa level sa konsihal nga nag-propose unless aprobahan na ni Mayor Albi and ni Governor Bong and with the concurrence of their sanggunians, then wala pa tayo istoryahan, no? Ka-premature sila. What is clear na si Mayor tayo nag-request na sila, no? Nga aprobahan ng consultancy. So, also that is a prerogative of the executive branch na magpili siya sa consultansya. Yes, that was also what he told me that during the next session, i-request niya that the same request of Mayor Albi will be submitted for approval. So, let's just wait. No? We trust Mayor Albi. And if there are things that sometimes don't go our way, we have to be patient. We have to be patient. Mo po sa mo ang payag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Paswitcho nga mo po siya tinsid to abisang daw consultancy contract. Madihon na lang abisang memorandum of understanding na in between sa city kag sa province para magpatagayon sining kaangay nga daw kooperasyon koordinasyon between sa probinsya kag sa syudad sunod to kay Attorney Diaz depende na no kay depende sa mga desisyon no sa duha ka mga executive heads no Mayor Albi sang Sunod Bacolod ka Governor Eugenio Bong Lacson puti way pa niya kay si Rinas Ningko do lagi madala ni sa agenda sa sesyon sining adlaw iya sa
sangguniang panunsod sa sunod sa Bacolod, no? Basi way tumasunod kay si Mayor Alvis mo dato sa Amerika pons, na probably was next week, no? Kung masunod yung agenda depende naman ako kay the same gapon nga endorsement mo ang iduso sa Panalawiga panunsod for the consultancy service, no? Sining dapat iya ka mga individual. Mga update report gikan sa Kapitolyo Provincial. Inis Bumbo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bumbo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 48 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 8 sa gabi. So, batayan nato na, no? By next session na siguro, that's September 28. No, kung anong maging marangatan, no? Sang siniya makabanan nga ayo sang mayor, no? Sang syudad ya sang Bacolod. Pero iban gambal nga ti siya ti ara na sa probinsya makadto pa sa syudad pero pro bono malang niya. May consultancy malang na kuno, ha? So why man sa problema? Importante nga wala iya sa may magwa nga kwarta dalin sa syudad ya sang Bacolod. Hindi nakita maguro ni Mayor Benitez nga ti mayong pamalakat sa probinsya mo. No, sa Ambassador nga sa Atty. Reverendo Diaz kag at the same time ni Governor Bong Lacson. Sige, 49 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi sa aton nga para tuntunan pabati dalaton nga special feature ay ka-50 katuig nga pagsukat sa deklarasyon o pagperma, no, sa dinhi sang martial law diri sa pungsod Pilipinas adto anay sa Remeng Marcos sa Real Macoygid, no? Ferdinand Edralin Marcos Sr. aton nga former President sa the late President man sang pungsod Pilipinas. Ari si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. My countrymen, as of the 21st of this month, I signed Proclamation number 1081, placing the entire Philippines under martial law. Setyembre 21 sa tong 1932 sanggin isyu sa nagapungko sa nga presidente sang pungsod Ferdinand Edralin Marcos ang Proclamation number 1081 nga nagadeklarar sang martial law ukon pagbutang sang bugos nga pungsod sa idalom sang batas militar. Sa maragtas sang Pilipinas, hindi lamang si Presidente Marcos ang ginpaidalom ang aton pungsod sa military rule. Antes pa man, ang nagpungko ngay katatlo nga presidente sang pungsod, Jose P. Laurel, ang nagpaidaloman sang Pilipinas sa martial law, pinaagi sa Proclamation number 29 nga ginpirmahan sa tong September 21, 1944, apang nag-epekto pagkasunod na nga adlaw Setyembre 22, nga ginpadasunan pagid sang pag-issue ni President Laurel sang Proclamation number 30 sa pagkasunod nga adlaw Setyembre 23 nga nagdeklarar nga ang pungsod yara sa state of war batok sa Estados Unidos kag Gran Bretanya. Kag Disyembre 4 sa tuig 2009 sanggin paidalom sang sadto presidente pa nga si Gloria Macapagal Arroyo ang Southern Province sang Maguindanao sa military rule sa piyak sang rason sadtong natabo nga brutal nga pag-massacre sa 58 ka matawo sang inatudlo nga mga perpetrators nga ang Patuan Clan pinaagi sa Proclamation number 1959 nga ginbasa sadto sa Executive Secretary ni PGMA nga si Eduardo Ermita ginproklamar ang state of martial law and suspending the privilege of the writ of habeas corpus in the province of Maguindanao. Therefore, I, Gloria Macapagal Arroyo, President of the Republic of the Philippines, by virtue of the powers vested in me by the Constitution and by law, do hereby proclaim as follows. Section 1. There is hereby declared a state of martial law in the province of Maguindanao.
ang pinaka-latest nga pagdeklarar sang martial law amo ang ginhimo sang Santo Presidente sang Pungsod Rodrigo Duterte Mayo 23 sa tuig 2017 pinaagi sa Proclamation number 216 ginproklamar ni Presidente Duterte ang batas militar kag ang suspension sa privilege of the writ of habeas corpus sa bugos nga Mindanao bangod sang conflict escalation nga dulot naman sang radical Islamist group nga Islamic State of Lanao ukon ang Mauti Group. Let me just tell everybody that I have declared martial law for Mindanao. How long? Well, how it will take a year to do it, and we will do it. Martial law ukon batas militar sa Tagalog amo ang imposition sang military rule sang military authorities ukon sang presidente sa isa ka nasyon sa emergency kag temporary basis. Ini sa tion nga mapaltahan na ang civilian government ukon civilian authorities nga mag-function sa epektibo kaangay sang kapaltahan sa pagmaintenar sang order and security ukon sa paghatag sang serbisyo sa mga pumuluyo. Kung may nagakatabo nga lapnagon kag masingki nga pag-riot kag protesta. Or when the disobedience of the law becomes widespread. Sa tion sang martial law, ang pwersa sang militar amo ang ginedeploy sa pagpuhag sang nagaprotesta ukon naga-riot nga mga pumuluyo. Amo man ang naga-secure sa mga government buildings. Kalagip na ang mga sensitive kag key positions agud nga mapabilin ang order. Tipikal nga nalakip sa pagpaidalom sa isa ka lugar ukon pungsod sa martial law amo ang pag-impose sang curfew, ang pagsuspender sang habeas corpus, civil law, civil rights, kag ang application o kon extension sang military law o kon military justice sa mga sibilyan. Ang mga sibilyan nga madakpan nga nagabaylar ipaidalom sa military tribunal o kon court martial. Sa tatlo ka natabo nga martial law sa Pilipinas, ang martial law o kon batas militar aging patuman ni Presidente Marcos amo ang mas nagtatak sa panghuna-huna kag tigipuson sa mga Pilipino ilabinigid sa mga natabuan kag nakasaksi kung daw ano kapintas kag mas salimuot ang kabagusan nga sitwasyon sadto para sa iban. Isa ini sa makabig madulom nga tinion sang aton pungsod kag ang paghimo ni Marcos sa iya kagalingon bilang diktador. Ini sa pihak sa iya ginpagwa nga rason kung nga iyagin paidalom ang pungsod sa batas militar amo bangod sa nagaduging sadto nga mga kalakasan dulot sa mga komunista sa pungsod. Iyagin ehemplo diri ang natabo nga Plaza Miranda bombing kag ang paggabot agud nga mapatay ang pinakagamot sang rebelyon kag sumuman pag-uswag sang kabilugan. It was claimed that martial law was the prelude to creating Marcos's new society or bagong lipunan based on his new social and political values. Proclamation number 1081 matudtuod nga ginpirmahan ni Marcos antes pa man petsa 17 pa lamang sa Setyembre apang ginpagwa o kung ginbutang sa Setyembre 21 bangod sa mga ginapatihan superstitions kag numerology beliefs sang diktador. Kag formal ini nga ginproklamar pagkalipas pa sang duha ka adlaw sang tungang gabi sadto sang Setyembre 23 na pinaagi sa live national television broadcast. Of this month, I signed Proclamation number 1081, placing the entire Philippines under martial law.
Sa idalom sa Proclamation number 1081, may anong ka mga general orders nga ginpromulgate ni Presidente Marcos kasunod sa pagdeklarar sang martial law. Kalikip na diri ang pag-angko niya sang poder sa pagdiriher sang kabugusan nga gobyerno, kalikip na ang mga ahensya kag instrumentalities. Ang pag-exercise sang tanan nga poder sa opisina subong man ang iya papel bilang Commander-in-Chief sang Armadang Kusog sang pungsod. General Order number 2, ang pagdiriher sang sadto sa Secretary of National Defense sa pagpangdakop kag pagkustodiya sa mga individual nga yala sa listahan. Ang pagpatuman sang curfew sa bugos nga pungsod ukon ang pagdumili sang bugos nga pumuluyo nga magwa sa ila puloyan humalin las 12 sang tungang gabi tubtob las 4 sang kagahon. Pagdumili sang paghiwat sang rally, demonstrasyon, kaiban pa nga porma sang group actions, kalikip na ang strikes kag picketing. Even the freedom of the press died during this time. Kag ang pagdumili sang pagpanag-iya, pagtago, kag pagdala sa gwa sang balay sang armas lutang. Initanan ang gingamit ni Marcos kag sa iya administrasyon sa pagbutang sa ila sa pedestal, sa paghimo sa ila luyag nga wala sang may magapamatok, kag kon mayara gid man, ini sila lunsay gin panglupot sa prisuhan. Rason nga ningin madamo sa magitawag sadto nga political detainees, gin pangdakop nga wala sang sala, apang ginpang patuan lamang sa mga kaso nga wala nila nahimo. Kalikip na di ang famous political detainee nga si sadto Senador Ninoy Aquino Jr. nga antes pa man isa siya sa mga nakaibalo sa sininga plano ni Marcos nga iya gintawag Operation Sagittarius. Wala labot kay Ninoy, madamo pa ang mga naging biktima sang batas militar, mga gingkabig, martyrs of martial law. Ining madulom nga sitwasyon sa aton pungsod nagdugay sa sulod sang siyam ka tuig. Tubtob nga gintapos ini pinaagi sa Proclamation number 2045. Martial law ended on January 17, 1981. Apang ang pagdumala sang diktador wala pa dili natapos kung sa di nagdugay pa tubtob 1986 ang iya pagpungko sa poder nga naglawig sa sulod sang 21 anyos. Sa kanaman, hindi na nila luyag pa nga balikan ukon maeksperiensyahan liwat ang natabo sadtong ginpaidalom aton pungsod sa martial law. Para sa tanan, isa sadto kadako nga leksyon, rason nga kadamaan sa aton ang nangin vigilante na mabinantayon agod maamligan ang aton na angkuna nga kahilwayan. Ano baga ang ating away? What is the cause for all of this struggle? Very succinctly, I believe that no man, how brilliant this man, can dictate the welfare or the direction of million Filipinos. Ang Bombo Radio Philippines nagaupod karon sa pagdumdum sang pumuling Pilipinhon sang pagpaidalom sa aton pungsod sa martial law. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Justice Jesus Madigal. 50 years na, no? Since naging praman ang pagpatuman sa martial law. The late President Ferdinand Idrilin Marcos Sr. ang amay sang presidente nga nagapungko subo. Sige, no? So anyway, tialang-alam sa po natin yung makabrede sa aton nga pagpalagad Miyerkules edisyon petsa 21 sa bulan sa Setyembre tuig 2022. Standby na sa Santos nga Rosario. Ini si Bombo Ponce Espino nagpasalamat sa upo ng pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary.
We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak ni Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak ni Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginbaramkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na matay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipasyaliwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu, tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran,
karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyattong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatangis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Ag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo, o maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakaunaman nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa
romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdang at na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician, with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand.
reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,